Ginbawian sang kabuhi si Loreto Kangga, 59 anyos. Nga isa ka barangay kagawad kaganggin paharap sini nga Carabao matapos sila ang nakuryente. Natabo ang insidente sa barangay Barasan Leon, Iloilo. Pasado alas 5 sang kaagahon, Hulyo 9. Sandig si investigasyon sa otoridad. Pero may nagapaharap sang Carabao kada aga ang biktima. Kag posible nagasakay ini kag nasangit sa linya sang kuryente. Ngin pahayag pa nga ang utod man mismo sa biktima nakasapo sa iya sa isa ka open field nga nagahigdaon kag 2 ka metro sa rin sa lawas sini amo ang iya nga Carabao. Gindala pa ini sa ospital abang gindeklarang nga dead on arrival. Sa diin nakitaan ini sa pila sa nawala nga portion sang iya nga kamot. Nasa puwan isa sa may sa may daw open field na daw taramnan nga way matamnan sa sang iya bugto nga si bugto naman nga si Marlito nga nagkakayaon. Kag ano niya nga way na daw unconscious bla. Napatiyan niya nga nakurinti kay may karintis gilid. Mga ka-K5 na ibaluan nga ang kuryente nagaangot sa poste kung saan nagadirekta sa barangay mismo sa iya nga utod nga amuman ang iya nga sangitan. Balita nagikan sa Banwa sang Leon. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News of AM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.